Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, petsa 31 na, katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte, kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, dugang nga isa kagatos ka mga personal protective equipment igadunar sang gobyerno probinsyal sa Regional Hospital sa Bacolod. Councilor Gonzales nagklaro lain ang food pack nga ginahatag sang barangay sa ayuda nga ginahatag sang syudad. Kaso batok sa suspitsado sa shooting incident sa Marso 26 sa Banwa sang Murcia, ipaagi sa regular filing. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Padayon karon nagapakig-angot ang Department of Transportation sa mga pribado nga nagapanag-iya sang mga bapor sa pungsod angot sa plano sa pag-set up sang floating quarantine hospital para sa mga pasyente sa COVID-19. Suno kay DOT Secretary Arthur Tugade, nagpadala ini sang sulat kay Senador Francis Tolentino sang Marso 26 kag iya ginpahayag nga dapat i-combine ang mga opisyal sang Department of Transportation para talakayon ang pag-operar sang private passenger vessel o kon ang pag-usar sang mga sakayan dagat sang Philippine Coast Guard. Isa man ini ka maayo nga ideya nga kon may mga nagapanag-iya sang pribadong vapor nga nagautaw-utaw bla sa kalalawran dito ibutang ang mga pasyente under investigation, mga pasyente under monitoring para nga malayo na gid sa duta. Mayo ini nga plano kon may ara nagapanag-iya sa dalagko nga mga vapor nga pwede gamiton para sa mga pasyente sang COVID-19. Ang tanan-tanan nga ideya ginahimo sang gobyerno para lang mapadali mapauntat ini makalalaton kag makamamatay nga kagaw. Kabay pa, mas temprano makatibawas kita. Samtang nagalawig, samtang nagadugay ining kagaw, nga wala pa sang natukiban nga bulong o kung tambal, madamo na nangin biktima. Linibo na sa bilog nga kalibutan, ginatos na ang nagkalamatay. Hindi kita luyag nga magalawig pa ini, kag madamo pa sang mabiktima. Makaluluoy ang mga frontliner, kadamo na sa mga doktor nga nagkalamatay, mga health worker, bangod sila ang una nga nagaatubang kag nagaatipan sa mga pasyente nga ginaigo sining kagaw. Kabay pa, ngay pangamuyo ta, mas temprano matagaan kita sang kasulhayan nga makaliwat kita makalibot libre sa mga lugar katulad sang mall, sinihan, kag iban pa.
Kung saan o ini matabo, kulatonta. Kung saan o mauntat ini, kulatonta. Pero kinahanglan hindi makita maguntat sa pagtuon kung ananogid ang kinahanglanon nga tambal sining makamamatay kag makalalaton nga kagaw. Milyones dolyares na ang ginagasto sa bilog nga kalibutan daw wala pagin matukiban ang bulong sa pagtapna sining kagaw ukon coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Oy, 52 minutos na. Pagkatapos ang korpyo, alas 10 tubtob, alas 4 sang kaagahon. Pero may ara pa, nga enhanced community quarantine. Kamusta? Alas 4 sang aga mabukas ang mga merkado. Kamusta ang palibot? Baw kay na porte kalinong wala gid sang tinimok-timok. Aber chikapunta na ang patrol. Nagalagulad na siya sa pila ka mga merkado plus ang pagkuha sa mga report ang iya sini obserbasyon sa ikadwa nga adlaw na sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Kamusta na ang palibot? Balita sa patrol. Okay, upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Sakto ang imong observation, kag-observation mo kagang akon. Wow, wag sa lakyan. Sa mga dalanon ba, Action Fred? Linong Japon. Linong sa gihapon, ang syudad sa Bacolod. Sa sining tinion, actually, Action Fred, pipilal gid lamang, no? Mga salakyan mga pribado, ang nagalabay man sa pila ka mayor nga dalanon kagina lalabayan sang patrol siguro maisip gid lamang pagkadto kita sa police station number 2, number 3. Ang lalabayan gid sang patrol, Action Fred, sugata ba din naton mga tatlo ang gid kasalakyan pribado pa. Oo. Natapos na ang korpyo pero ang enhanced community quarantine ara gihapon. Kag kung wala ka quarantine pass,
hindi ka mangyapon kagwa. Action Fred, no? Hindi ka gigagwa. Kung makagwa ka gid man, ti preparar kay sigurado lakpon, no? Kung wala sang quarantine pass. Sini nga tinion Action Fred, halin kita naman sa station number 4, patulong kita sa sa Bacolod City North Public Market o Burgos Public Market. In fact, Action Fred, jutay pagid lamang, no? May nalabyan kita, isa ka motorsiklo sa mga kaagahon, ay padulong guro ni siya sa iya sini nga duty. Kay nag-motor gid lamang Action Fred, kay nalabyan naton man siya kagina. Sa area naman sa Circumferential Road. Sa Circumferential Road, at least para mangin bukas Action Fred, no? Sa aton sining mga kauturan, kung diin may mga check-up points diri sa siyudad sa Bacolod. Ang area sa barangay Estefania, kag barangay Villamonte, sa nga area, dira man makitaan ang ining check-up points sa may Circumferential Road, sa may Bangga, Bala Action Friends home site. Kung padulong sa may home site area, dira makitaan ang una, kag dira man makitaan ang ining check-up points nga ginabantayan sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 4. Lusot Action Fred, kung diretso ka pagka to Fortune Town, ang sa may Bangga Escala naman, may ara man check-up points. Ining sa Bangga Escala, maning makitaan sa may Burgos Extension Balayon Action Fred. Kung nga padulong ikaw abi sa barangay kuna puro Kamingawan sa Nokpo, diretso ya bi pakadtoy sa Bangga Bagol, barangay Granada kag Alangilan. Di inaya check-up points man sa gyapon sa idalom gyapon sa police station number 4. Ang diretso pag Action Fred sa barangay Granada, may ara man gyapon sila check-up points duhaman nga check-up points sa partikular sa may area bala sa proper sang Granada number 1. Ikaduha sa may ang check-up points nila along sa area naman sang sa may Pagato Boys Home Bala Action Fred. Action Alvin, Yes, sir. ang mga checkpoint may mga karatulaman nga gatindog Action Fred, may mga karatula nga kitaon gid. Yes. Tapos ang mga pulis ga uniforme gid. Uniforme Action Fred, no? O galing kay ti ang iban nga hindi mo na makilala ang pulis kay sila mismo may mga face mask. May mga tabon na sa paniguro na Bala Action Fred sa sa pagpamahog. Duga man sang sining kagaw kag nga pagpamahog sining virus Action Fred sa COVID. Pila ka mga check-up points man Action Fred, at least para sa ato sining mga kauturan. Sa Takuling gani, duha Action Fred mo. Ang sa Takuling, antes ka maglabot sa Barangay Hall sa may Takuling Road, check-up points man. Gihapon, along Circumferential Road sa may BM Bala yun Action Fred, batyagan man gihapon ang mga check-up points nga nagakatabo kaga na obserbaran man. O mga to ka sa Alihis may masulod ka sa Panaan, dara palandaan Action Fred, may check-up points man. Damo sa mga check-up points sa kahapon, bisan gani kunti basulod ka halin sa may bago sumag check-up points kag tabunan check-up points. Asos kay okabi mo okay na sa proper pagidya Action Fred. May check-up points man, hindi ka kasulod kag ginausisa gid stricto nga ginausisa sa karon Action Fred ang home quarantine pass, no? Ang home quarantine pass amo na kay hindi ka gid pagpasudlon. No ID, no entry. Yes, daw mo na siya, no ID, no entry, no home quarantine pass, hindi ka gid kagwa. Kung may ara man kag makagwa ka abi kag wala ka sang home quarantine pass, at isikupon ka gid sa mga kapulisan. Pila ka mga issues gani kahapon Action Fred. Pila ka mga reklamo, ini bala nga ginatawag bala nga Xerox copy o photocopy, pero giklaro ina ni Kapitan Pico, no? Boy Pico sa barangay Mansilingan, inaya original ang just so happen nga ginpaagi sa risograph, no? Pero original sa gihapon galing iti suno sa iya sobra 20,000 ang iya ginapreparahan sa lista, base sa lista sang ila sini nga mga sa ila sini nga listahan Action Fred, no? Dapat pagatagaan man. So amo ni nga pila ka mga bagay nga sa aton sini nga mga kauturan hindi gid magpagawa o kung hindi gid magwa sa ila sini nga tagsa ka mga puluyan pati hanta ang aton sini nga kapulisan. Ang station number 2 Action Fred, sa nag-Facebook live sila ang gaya sa police station number 2. Hepe mismo sa police station number 2 nga si Police Major Sherlock Gabana nagapamalay-balay usar niya na ang iya sining trumpa
May ara man nagsulod pa siya sa barangay 1, nagsulod sa barangay 2, nakita niya gid siya mismo nga nagapanglakaton. Ay siya ba, subong lang siya nakakita nga mismo ang barangay 2 kag barangay 1 nagtinergit sa ila sini nga puluyan, no? Ano mga bagay nga dapat bantayan man kagasuno sa iya. Gapangabay gid siya sa sini nga tinion 14 días kita magasakripisyo, hindi magwa ang magwa lang ang may-ara sang home quarantine. Amo ni action na Fred ang pila ka mga observation. By the way, observation subong mayari na kita mismo sa tubang sang Burgos Public Market. Amat pa lang, no? Ang Bukas na. Bukas na, no? Sa aton sining mga kauturan, bukas na ang main gate. Nag-amat-amat na pasulod sa mga isda, pasulod sa Burgos Public Market. And sa Factory Action Ped, ang mga karne naman, no? Sang baboy para sa aton sining mga kauturan, luyag magpamanaklon sa sining kaagahon. Alas 4 hasta alas 6. Oh yes, Action Fred. At least alas 4 hasta alas 6 sa gabi. Alas 4 sang kagahon hasta alas 6. Pero subong sini, wala pa sang may naplastar, no? Ang mga isda, only ginabutong pa lang nila isda pasulod ba Action Fred. So kaysa ara sa mismo sa Banyera, kagadugay-dugay gaplastar na sa aton sini nga mga kauturan, no? Gina-remind ta sa aton sini nga mga kauturan nga magkari kamo magwa sa inyo tag sa mga puluyan kag magpamalaklon. See to it nga mayara mismo, no? Sa nga ila sini nga home quarantine pass. Kay may mga barangay man, mga tanod nga nagabantay man sa mga merkado, may ara man nagalibot nga mga kapulisan. Amaning sitwasyon sa nga patrol with aksyon Papang Nixon Tahom. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01. Mas wala sang galagaw, mas labing maayo. Ang may mga quarantine pass lang ang pwede makagwa. Pwede kamo makakadto sa mga merkado kag iban pagid nga mga balaligyan para magbakal sang kinahanglanon sa sulod sang puluyan. Pagkatapos na, tiner kita sa sulod sang puluyan. Ulo antos lang 14 días kapag ulo antos, base pa man lang, sining karon ginahimo sang gobyerno, mauntat na ining makalalaton, makamamatay, nga kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02, ang kinahanglan nyo subong magpakonsulta libre, pila ka mga ginatawag naton medical check-up libre. May ni kay mapalantaw ninyo kung bala may balatian nga nagtapik sa inyo kalawasan. Pamasyar kamo sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Rekomendasyon naton bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sang mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 sa Amerika. Kagaiping kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, dugang isa kagatos ka mga personal protective equipment sa provincial o kon igadunar sa gobyerno sa Provincial Regional Hospital sa Bacolod. Balita Kapitolyo. Detalye sa inyo po kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May kapin sa siya ko di sa kagatos ka mga personal protective equipment sa ko na PPE ang gintalana sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental agad to nga idugang bulig sa Corazon Locsin na Montelibano Memorial Regional Hospital sa syudad sa nga Bacolod para magamit sa mga health workers pati na mga frontliners sa pag-amuma sa mga pasyente nga may sintomas sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa official statement sa Provincial Incident Management Team, ginpahayag sining ini ambilang sabat sa concern nga damaglang palabot sa Chief of Hospital nga siya Dr. Julius Drilon angot sa kakulang sa mga PPEs. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ay isa lamang sa mga DOH Managed Hospital sa Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hedoboya, o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Nakabakal na kamuhabon 100% natural, habon wala sa gidsimpon nga kimikal, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga hamon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Nagabulig iningay di magkurinot ang inyo panit para sa hubin kag prisko nga kutis. Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi, tanay Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Para gini sa may mga diabetes bala. Kaya wala ni siya kalamay, natural sweetener lang. May ni siya kay gapangapin ang bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Gitun-an din sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Dito na diskubrihan nga kung berde pagali ang kape, perti ka powerful sa niya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. Loaded ini sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. Pwede sa kay lula, lulo, ginikanan, kabataan. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee non-acidic, non-addictive nga kape. Mayara kita mga utod, tagdua, tatlo kadlaw, hindi ka itsar, delikado inabyan. Ang nagasulod dapat magwa, no? So, kapi-kapi lang kamo, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot lang kamo, mangin best friend nyo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drug store, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Puwerte na. Gapakig-away kita sa hindi makita nga kasumpong kagaw nga naglapta sa bilog nga kalibutan. Diri sa aton ng ekonomiya taigo gid. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ang aton gobyerno magagasto sa mga 200 bilyones, hindi milyon, para ibulig sa mga manubo income naton nga mga kauturan bala, nga apektado sa mga lockdown, enhanced community quarantine. Di may mga lugar nga kung lockdown ka, hindi kakagwa ang gobyerno, mapilitan magpanagtag, makadto sa pamalay-balay, kamaghatag sa mga grocery kag pagkaon. Amo ni siyang ginaigo karon sang kagaw. Manami sini kay ang pila naton ka mga kauturan gaupod man kag naga-koordinar man. May kooperasyon man sa aton gobyerno. Wala man sila gagwa sa tagsa nila ka mga puluyan. May aragi man iritubado, may aragi man tig-aulo, nga mo na ni panawagan sa gobyerno, gapasayang-sayang pa sa mga dalanon. May mga report kita nga ang ginhalinan sang coronavirus, ang pungsod China, magapadala sa mga medical expert. Agon magbuli kuno sa aton sa pagpakig-away sining kagaw nga ni. Ambot kon ano ang mahimo o sini, natapna na sa pungsod China ang coronavirus. Daw gamat-amat gamay, no? Naganubo ya ang biktima dito sang coronavirus sa China siya din nagalin ining kagaw nga ni. Daw na sobrahan pa ganing Spain mo. Italy kag iban pa. Nagdako pa ang halit sang coronavirus sa ila pungsod sang sa pungsod China. Di may report na daw magapadala sila sa eksperto dire. Agod awayon ining hindi makita nga kagaw, makalalaton, makamamatay nga kagaw. Sa aton
sa Pilipinas ang wala maka-eksperyensya sang martial law, amo-amo ni, ang nagakatabo sa una. Hindi kakagwa, ang tanan-tanan suspendido. Mayo-ayo na lang ni, subong kay may ara pa nga quarantine pass. Tagsa kabalay isa. Karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad, tandugon ta pagid, may gindugang pa. Luwasin ni sa ginatawag naton enhanced community quarantine, may ara pagid mga lugar ya nga ginatawag hot zone nga hindi nagid kapanaog sa ila puluyan. Kung ano ini, hatagal tani sang kaatagan karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad, alas 6:30. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang
pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Napuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Dire kita Councilor Gonzales nagklaro nga lain ang food pack nga ginahatag sa barangay sa ayuda nga ginahatag sang siyudad. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong reaction Fred, ging klaro ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga lain ang food pack nga ginhatag sang mga barangay sa ilang mga pumuluyo sang sa food pack nga ginrelisa sang gobyerno sang Bacolod City umpisa kahapon nga adlaw. Ini ka sa reaction Fred nga may mga post sa social media angot sa food pack nga nabaton sang pila ka mga residente sang Bacolod nga ginaligara nga hindi makaigo sila pamilya ang ila nga nabatonan. Sa bayan sa Bacolod City Action Fred, ang unang batch asang food pack ang ginalakipan sang 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilata kag 5 ka noodles. Liwat nga ginpalayag ni Gonzales nga hindi tanana ang makabato na sang food pack kundi ang mga indigent lamang base man sa validation sang DSSD Bacolod. Nagpanugyan si Gonzales sa mga indigent nga wala pa nakabato na sang ilang food aid nga maghulat lamang sa ilang balay kag hindi na kinahanglan nga magkadto sa mga barangay hall para malikawan ang pagginutok. We
reminders, no? Hindi tanan may arada, no? May specific allocation na si barangay, no? Nagbasa matingala kita si barangay may araman na ipanghatag, si city may araman na ipanghatag. So, hindi na equal lang ihatag niya. Anang ni barangay kag ni city. Dapat yan sa Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bungod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman ay nahawa na dahil humawak. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita kaso batok sa sospitsado sa shooting incident sa Marso 26 sa Banwa sa Murcia, ipaagi ko sa regular filing. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred, mangin regular ang pag-file sang kaso batok sa kay Alfredo Agustin. Amo ni siya ang suspitsado na dakpan sa shooting incident nga nagluntad sa Purok 1, Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia sadtong tinilikdan nga Huwebes sang gabi Marso 26. Surok kay Police Major Robert D. Hucos, hepe sang Murcia PNP. Bisan pa hindi siya mapailan subong action Fred, hindi man siya gyapon kagwa kay may pending ini siya kaso nga murder kag frustrated murder. Ang update we will no longer submit him for inquest proceeding because yung suspect na yan, si Alfredo Agustin, has a standing warrant of arrest for murder and frustrated murder, and he already arrested. So we will subject him from regular filing. Madomduman action na Fred, patay ining si Kagawad Rex Dalmasio kag pilason dring apat ka mga tanod nga upod niya kag patay pa kining upod nga isa sang suspitsado sa nagluntad iyang tiruhay nga nagpatigayon sila sang coronavirus disease COVID-19 checkpoint sa nasambit iya nga barangay. Inang balita ini sa Action Brian Morden nga report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Sa mga pinalangga ko nga mga taga-Bacolod, pasara ko sa Executive Order number 26, Series of 2020. Amo ini ang order placing the City of Bacolod under enhanced community quarantine from March 30, 2020 to April 14, 2020. Ano ini ang kahulugan? It means that our lives will change. Kay tungod, nga una sa tanan, ang tinutuyo sini is to keep us at home because we believe that the virus will stop spreading if people will stop moving. Amoy na ang mga abiso sa mga doktor. Kag ini, nagakahulugan nga may curfew kita 24/7. However, manghatag kita sang ginatawag nga home quarantine passes nga mahalin sa aton nga mga barangay captains kag opisyalis. Nagakahulugan ini nga sa kada isa ka panimalay may isa ka hatagan sang passes nga isa ka
18 years old and above. Ini is non-transferable kag ining tinutuyo sang pasis para ini nga mahatagan sa kahigayunan ang aton pumuluyo magbakal sang mga essentials o kon para sa ila kaayong lawas. However, even this passes will also have its own limitation. Meaning, pwede lang ini ang passes halin sa alas 4 sang aga tub-tub alas 10 sang gabi. But of course, there are other exemptions. But over and above all this, emergencies will always be treated like emergencies. So do not worry. Kay maintindihan ti ina kung may emerhensya ka mo. Nevertheless, we had solicited the help of our Philippine National Police, our Philippine Coast Guard, and even the Philippine Army. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na aber kadtuan tang aton patrol mga obserbasyon linong Japon no ang syudad sa Bacolod. Umayo wala sang krimen guro nga mga nagluntad sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. John Fred, nagapabilin nga matawhay malinong ang syudad sang Bacolod. Magluwas ka lamang subong masako, Action Fred, no? Ang mga katapo sang Bacolod Traffic Authority Office. Dito naman sa area sa downtown. Sa diin, amo ni sila, Action Fred, ang nag-check up. Kag, of course, amo ni sila ang nagpasakay man sa mga frontliners na to, no? Kundiin ang ila sining destinasyon. Ang mga frontliners na to na-assign sa mga check-up points. Amo man ni sila ang tinerdire kag igatudlo kung diin sila i-drop off like kung magakadto sa Granada, uli sila abi sa area sang Alangilan, mapuli sila sa area sang Barangay Bata, diri nagasilbi nga drop off points una nga drop matiner kag diri magasakay sa Balyacar Transit ang mga kauturan naton mga frontliners. Again, ang sakay sa Balyacar Action Fred, this is a free ride. Libre ini nga sakay para sa aton sini nga frontliners kag iban pang empleyado. Actually, Rivandiri Action Friend, no? Si Police as Staff Sergeant Perater, no? Sir, kamusta ang proseso sa pagsakay sa kada bus? Mga anong trabaho sa bitaw sa karon? Bali sir, ang kuan ublan ng aton enforcer, mang-check sila sa mga pasahero kung may mga valid ID o either warranty pass nga nga pwede makakuan on board sa kuan series po. Kung hindi valid, hindi sila pwede. Pero ang ining mga luyag lang gid man magkadto kag pamalaklon, sir, ano mga requirements, anong papel nila? Ano series ni magasurvey ang conductor kay do lang sila na, no? Bali ang kuan ang mga tao nga kung mamakal sila, pwede. Pwede kay may mga ang series ang ila sini nga kuan may mga ano na sila nga dira lang sila madulog like sa mga market, hospital, mga like sa kuan Robinson, SM, dapat dira na sila makandulog kag dira mamalod unload. Pre kung kuan series may mga staff na sila nga dira na sila authorized nga matulog. Hindi pwede sila magdulog sa wala sa naka nga staff. Oo, nga drop points. So ang trabaho sa bitaw, magalian na trabaho lang din sa bitaw sa sulod sa baser. Bali ang obra sang traffic enforcer ta, mang-check sa mga ID nila, kaging ila warranty pass kung pwede ba o hindi. Sige. Si Police Staff Sergeant Perater Action Fred, no? Amo ni aga deputy ni Sir Louis Asibuche. So amo ni nga sitwasyon diri sa area sa downtown, diin padayon sa gyapon, no? Ginahulat man sa ato sini mga kauturan, yung mga frontliners Action Fred nga nagaserbi sa sining COVID-19. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. May mga kung may kurupyo kag may enhance gali kay
wala gid krimen. Zero man ang mga blatter entry. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran kag aksyon Edin Aboso, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.